ang sitwasyon sa karon nga panahon. Bisan ang may mga propisyon, nagabatiyag sang kapigaduhon. Magmag na mga Ilonggo, iyon na agud kita magbago. Sitwayon na ang malain nga bisyon. Himud-os gid kita tanan para sa atong nagauswagan. Bisan na nung nga palangitan-an, hindi lang lubag sa kasuguan. Magmag na mga Ilonggo, iyon na agud kita magbago. Sitwayon na ang malain nga bisyon. Mga tutok, mga inday, dapat kita magbinuligay. Ang paghidait kag pagirupay, dalan sang kalipay. Kabudlay sa sitwasyon sa karon nga panahon. Bisan ang may mga propisyon, nagabatiyag sang kapigaduhon. Magmag na mga Ilonggo, iyon na agud kita magbago. Sitwayon na ang malain nga bisyon. Mga tutok, mga inday, dapat kita magbinuligay. Ang paghidait kag pagirupay, dalan sang kalipay. Himud-os gid kita tanan para sa aton nga kauswagan. Bisan na nung nga palangitan-an, hindi lang lubag sa kasuguan. Magmag na mga Ilonggo, iyon na agud kita magbago. Sitwayon na